Nagpahayag sang pagkadismaya ang pila ka consumer watchdog group sa pagbakal sang Crystal Bridges Holding Corporation sa Prime Water Infrastructure Corporation. Ang Villar Group ginapamunuan sang bilyonaryo nga si Anay Senador Manny Villar. Ang Crystal Bridges naman ginapanag-iyahan sang tycoon nga si Lucio Co. Sa Bacolod City gitawag sang Amlig Tubig kag Water Watch Advocates o kon WWA nga hindi magkatarungan ang nasambit nga takeover para sa masobra 70,000 household o kon water consumers sa syudad sang Bacolod. Sa idalom sang kasugtanan ginsalo sang Crystal Bridges Holding Corporation ang papel sang Prime Water sa kontrobersyal nga 25 ka tuig nga joint venture agreement o kon JVA sa Bacolod City Water District nga nagsugod sang Nobyembre tuig 2020. Sunod kay Bacolod Councilor Wilson June Gamboa Jr. nga convenor sang Amlig Tubig, tuman kadihado ang mga consumers sa piyak sang pagbag-o sa pamunuan sang kumpanya. Ginpamilit man sang grupo ang panawagan nga dalayon nga ibasura ang 2020 Joint Venture Agreement. Patag ni Gamboa, sobra nga pabor ang kasugtanan sa Prime Water, gari hindi makatarungan para sa mga water consumers. Sunod sa iya kun magpabili ng pareho nga joint venture agreement sa pagsulod sang Crystal Bridges, kag wala sang konsultasyon sa publiko, wala sang lauman nga positibo nga pagbag-o sa serbisyo sang tubig. Nagapati man si Gamboa nga may ikasarang pa ang basiwa nga pamunuan ang operasyon kag mga teknikal nga aspeto sang distribusyon sang tubig bisan wala ang Prime Water kon Crystal Bridges. Ang Prime Water amo ang nag-operate sang water kag wastewater infrastructure project sa bilog nga pungsod. Kalakip na ang Water District Joint Ventures, bulk water supply, kag septage and wastewater management services. Matandaan nga sang Agosto, ginpahayag ni Anay Senator Cynthia Villar nga luyag nila ibaligya ang Prime Water. Mangod wala man sila nagaginansya diri, kag ginagamit lang ini sang iba na gud-guban sila sa politika.